Matuod, seryoso kag wala nagalahog ang Vice Presidente sa nagbuya inisang pamahog bato kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini ang kabahin sa testimonya sang ikaduha nga testigo nga ginpresentar sang prosekusyon sa ikaduha nga semana sang impeachment trial. Ang nagpungko sa witness stand amo si National Bureau of Investigation o NBI Regional Director Jeremy Lotok. Siya na ang hepe sang NBI Cybercrime Division nga amo ang nagpanguna sa investigasyon sa mga pamahog nga ginbuyan ni Duterte sa duha ka separado nga media briefings. Suno sa NBI official, ginbasehan niya ang content kag context kung nga ana siling-sining nga seryoso si Duterte sa iya pahayag nga may nakontrata na siya nga tawo nga among magapatay sa presidente, sa First Lady kag sa former House Speaker panaglitan may matabo nga malain sa iya. To me, as the chief investigator at that time, the utterances made by the vice president was serious, and the threat was real and actual, sir. Mr. Witness, if I may intercede, counsel, is this contained in your investigation report? Yes, sir. You may proceed, counsel. Seryoso tsaka totoong pagbabanta. Now, what made you say that? Na yung pagbabanta ng Vice Presidente ay both seryoso at totoo. Well, Your Honor, we considered the content and context of the utterances made by the Vice President in November 23, 2024, as well as the utterances made by the Vice President in October 18, 2024, and the reactions from the recipients, as well as reactions from several government agencies, sir. Pahayag pa ni Attorney Lotok, apat ka mga factors ang ilagin konsiderar lakip ang pag-deliver kag ang manner o kung paagi kung paano ini ginhambal ni Duterte ang literal nga kahulugan sang iya ginhambal, ang nature sang instruction kag ang relasyon sa mga partido nga involved. Dugang sini nakita niya nga tuman ang kaakig sang Vice Presidente sa iya paghambal kadungan sa kamong press conference kag more or less suno sa iya 8 ka beses ini nga akig-akig kag nagpamuyayaw. Sang gin-check na sini ang iya ginahuwiran nga notes, 7 lang ka timestamp sa video ang nakitaan nga ginplay man sa impeachment court. Kabomboyan ang kabahin sang ginplay sa court kahapon. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung ang show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami. Itong ginagawa ko eh. Putang ina, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko? So what? I think we have 2 more. Ang ina ninyo. I think that will be the last. Alright, that will be the last. Counsel, that's the 7 timestamps? Let me confirm. Attorney Magallon. Okay, we have 1 more. We have 2 more, Your Honor, please. I was told we have 2 more timestamps, Your Honor, please. 2 more. Thank you. Martin, nangangampanya tayo. Magkatabi tayo. Nagre-reklamo ka, putang ina ka, walang pera. Kasi And the last one. maalis mo man ako sa presidential days, hindi pa rin ikaw ang presidente. Tingina mo. Walang buboto sa'yo. Please lang. Okay. Thank you. Wala. Ang kabahin sang media briefing ni VP Sara Duterte sa November 23, 2024 nga ginplay sa impeachment court.